Hello mga exalters. Ngayong aga da sa tanan-tanan, nga rin di sa palibot, aron naman ninyo alaga diya, kaga tindog kaga nagadala sa mensahe sa bulwaton sa Ginoo sa sininaga. Kaga salamat gid no, kaga daw malinong subong nga adlaw, Brad Nick no, nga gada. Daw ka tawhay subong adlaw kag ini bangod sa kaayo sa Ginoo no so badtong adlaw subong ti bulwaton diri sa sining aga nagapadayon sa gihapon no so at least kita magpadayon diri at least magpadayon yung alaga diri ang paghimo sa bulwaton sa Ginoo nagatamyaw kita sa mayad gid nga aga da no sa tanan-tanan nga ari sa palibot tagsa ka tuluyan da, tagsa ka panimalay, tagsa ka tinuga, mga abiyan natin dira. Mga ito tadawa. Pag siyempre sa mga tricycle driver dira, narada na yapon mo. Oo, no? Sa pagmidyada mo rin no? Daw, aming agad sa inyo. Iba na nagatulog siguro, ang iban pa daw gios-gios na. So, salamat At bulwaton sa Ginoo di nagapadayon sa gihapon. Sa tanan-tanan nga mga nga mga syalis diri sa sining pro. Nga agad mayad nga adlaw sa inyo tanan. Api sa turbe no. Reminding ni para sa aton buwas sa Domingo kay panimbahon sa tagsaka simbahan kay Domingo kapitong adlaw sa semana munang adlaw sa Domingo ang aton nga panimbahon. Okay, so kami man nagatamyaw man sa inyo sa mayad nga adlaw nagaimbita man sa inyo no kun way kamo lugar bala nga kadtuan sa buwas sa pagpanimba dira sa Blessed Hope may arada nga panibahon mo kami sa adlaw nga Domingo. So imbita lang kamo da may man nga welcome kamo namon kun ara kamo da magkadto kag mag-join sa amon sa panibahon buwas no alas 8 start kami kag nagaen kami mga 10 o'clock no paano pa kung pagkain sa aton nga bulhaton man sa Ginoo no for a while sining adlaw buhaton naton anay ang bulhaton sa Ginoo pud sa inyo alaga diri nga nagadala sang mensahe nagadala sang pulong sang Dios sa diri sa sining dalan. Pag sa pagpadayon naton mga muyok kita na Ginoo nagapalapit ako sa imo sa sining aga nagapasalamat Ginoo bangod sa paghatag nimo liwat sa oportunidad kay ginan nga ang imo pulong mabantala at mawali diri sa sining dalan sa punta 11 Ginoo kaga mga nagalabay, ang mga nagaparking diri nga mga tricycle, mga puyo diri Ginoo, kag bisan human sa mga abyan nga ari diri Ginoo Lord God nagasingalayo Ginoo. Ang akong pangamuyo nga ang pulong Ginoo amugid ang magadalaman sa ila Ginoo Lord sang paghikot Ginoo kay ini sa kabutang Ginoo ginsugo nimo nga ibantala agid sa bisan sino kag sa tanan-tanan nga tinuga ang imong pulong Ginoo Lord. So salamat gid kay may buhi kami nga dulungog sa pag-akseptar sini may ara kami nga bukas nga palamatin-an sa pamati sini Ginoo kag this an opportunity Ginoo Lord para sa isa nga makadangat Ginoo Lord sa knowledge of the Lord Jesus Christ good nga mensahe Ginoo Lord mangin isa ka suga at mangin isa ka pagpasanag sa ilang kabuhi Ginoo. Ikaw tanan nga mga bagay nga hindi maayo sa sining adlaw binagit sa mga nagalampang diri kag mga nagalabay diri sa paman sa mga kabataan sa mga hupin sa mga tigulang namon diri Lord nga nagalabay paiway mga bagay nga hindi maayo Ginoo. So kabay may kalipay kami sa sining adlaw kag salamat gid kay ikaw nga Dios Ginoo mo ang take control Ginoo Lord sa nature Ginoo kag sang panahon. Ini ang pangamuyo gid kag bless man ang mensahe kag ang pulong nga among Ginoo Lord pamalandungan gamit nimo alagad sa pagpahat-pahat sini Ginoo sa sining dalan nga maintindihan Ginoo Lord sa isang nagapamati sa sining oras Ginoo. Ini ang pangamuyo pagkampo sa imo tanan in Jesus name. Amen and amen. Okay, salamat kita. Kag
sa pagpadayon sa inyong alagad diri no, sa pagpadayon sa ilikoton sa Ginoo diri sa pagbantala sa pulong sang Dios no. Ginahimo na ako nini bangod kay ti may tatlo man ako nga ginasunod nga basihan bala kung nga ang buluhaton sa Ginoo kag ang pagbantala sa pulong sang Dios ginapadayon diri no. Kag nanuntisyan niyo no, bisan ako lang isa diri pero ginahimo sa gihapon ang hilikoton sa Ginoo no. Kay kabalo ko yang bisan isa lahat sa hanon lang gid ang alagad sa Dios nga nagahimo sa iyang buluhaton ang Ginoo kaupod manakon ang Espiritu sa Dios kaupod manakon kag bisan pa man ang Amay sa langit nagatanaw no. So muna bisan na isanon lang ni alagad diri wala nagapundo nagauntat sa pagawali sa pulong sa Dios kay may pasihan man hapon kita nga ginasunod no kag labos sa tanan ang tagipuson sa inyo alagad nga nagahimo sini nga buluhaton aragid ni sandid sa sining nga basihan no kag simpre ang Biblia among aton nga ginasunod diri no kun anong ginahambal niya si una gid no nga basihan kun nga ang wala ini ginauntat wala ini ginapundo kun may malain guro nga panahon kag simpo kag mainulanon o kun ider nagabagyo di amo na nga daw hindi natin mahimo ang buluhaton diri sa Ginoo pero kun mahimo lang nga simpo kag daw mahimo lang panahon maluwalas man lang ang panahon kag gaputlak ang adlaw nga mabatyagan naton ang sanag kag wala sang samplag sa nature naton ti mabatian gid ninyo ang pulong sang Dios no kag ang pagbantala sa mensahe sang Dios no. So unya una gid naton nga basihan bala no ang ginambal dira sang 2 Peter chapter 3 verse 9 nga nagasulod dira ang Dios wala nagapabuyan-buyan wala nagapalantang no kundi ang iyang gugma ang iyang tagipusoon ang iyang handom nga ang tanan gid makadangat sa paghinulsol no. So munang ginahimo naton sa gihapon kag ginahimo sang alagad sang Dios sa panganagaisahanon diri ang pagbantala sa pulong sang Dios kaya nagapati ang inyo alagad nga ang pulong sang Dios kalamidon no nga ang tao makadangat sa paghinulsol kag makadangat sa paghibalo sa knowledge of the Lord Jesus Christ no. So kung wala sang pagwali wala sang pagbantala sang mensahe sang Dios no di ang pulong sa Diyos hindi makadangat sa tao muna nga wala sang paghinulsol pero tungod kay may pagwali may pagbantala sa mensahe sa Diyos sa kadalanan sa panimalay sa individual butang ang pagtuo nakon na may aragid nga mga tinuga nga makadangat sa paghinulsol no. Kay ang pulong sa Diyos hindi man niya usik no hindi man niya siling naton nga usik pala nga kung ginasugid nimo ini wala sang kapulos-pulos no pero may aragid nga mabenepisyo ang pulong sang Dios kung ini imong ginapamatian kag ginatuhan no. So amo na ang unagid nga rason kun nga nagapadayon sa gihapon ang pagbantala sa pulong sang Dios ang pagwali diri sa dalan bangod kay ang handom gid sa tagipusoon sang Dios nga ang tanan nga tawo makadangat sa paghinulsol no. Ikaduha nga rason ang Biblia nagasugid nanungod sa lugar wala nga katuan sang tawo nga mahimo siya magdangat sa kamatayon no. Ang Biblia nagasugid na may duwa ka lugar lang gid nga katuan ang tao kung mapatay siya no. Ang lugar sang langit sa tao nga naluwas kag ang lugar sa impyerno sa tao nga wala naluwas no. Ano ang ginapahayag nato nanungod sa kaluwasan. Siyempre ang kaluwasan mabaton lang gid sa tao maakseptar lang gid sa tao kung naghinulsol siya sa iyang mga sala kag ginkilala niya kag gintuohan si Jesus Christ nga anak sang Dios nga amo ang nagpalansang sa krus sa iyang kaugalingon para ikaw matupos no. So amo na ang siling sang Biblia nga basihan gid sa tao nga mahimo nga maluwas kung may pagtuo siya sa anak sang Dios. Ang nagatuo sa anak may kabuhi kag ang wala nagatuo wala sing
kabuhi, no? So ang lugar sang langit sa tao nga naluwas kag ang lugar sang impierno naman amo ang lugar nga sa tao nga wala maluwas. Wala bala nagtuo, wala nagbaton, wala nagkilala sa anak sang Dios, no? Nga amo si Kristo Jesus. Ti amo nang lugar nga mahimo niya nga padulungan nga matapos siya nga mapatay kini. Kaya ang kamatayon hindi lang niya katapusan sa kabuhi kundi nga ina isa ka pirtahan wala no padulong sa kabuhi nga wala katapusan. Kabuhi nga wala katapusan upod sa Dios, kabuhi nga wala katapusan upod ito sa kalangitan nga silot nga maangkon sang tao kay wala siya maluwas, no? So na nga ginhambal sa Biblia. Di concern kami nanungod sa mga abyan naton sa aton nga mga kilala nga wala pa maluwas, nga wala pa nakakilala kay Kristo Jesus bilang iya Dios kag manluluwas. Kaya ang impierno amo na gid ang padulungan nimo. Di samtang nga nagakabuhi ka di sa kalibutan, so ibutangan nimo kadaan gid ang imo nga pagtuo sa anak sang Dios nga amo ang dalan kag kabuhi kag kamatuoran agud nga hindi man magdangat ang imo kalag padulong dito sa linaw sang kalayo kundi padulong ikaw sa presensya sang Dios sa kaluwasan, no? So amo na ang kaduwa nga rason kag basihan naton kun naa ginapadayon naton sa gihapon ang pagwali ang pagbantala sa pulong sang Dios diri sa mga kadalanan, no? Bangod sang lugar sa ginasiling naton nga impierno. Kay katatlo nga rason kung nga ang ginabantala naton sa gihapon ang mensahe sang Dios kag ginawali naton ang pulong sang Dios sa mga dalan sa tagsakapuloy-an kag individual bangod sa ginabalbala sang Matthew chapter 28 ang dako nga sugo sang Dios, no? Nga maglakad kamo kag magbantala sang pulong sang Dios tudloan sila kag ang nagatuo kag ang nagakilala bautisuhan sila sa ngalan sang Amay, sang Anak kag sang Dios Espiritu Santo, no? Amo na ang ginahambal sang pulong sang Dios. Go and make disciples, no? Maglakad kag magbantala kag maghimo sang mga gintuton-an, no? Amo nang ginhambal sang Ginoo sa mga Kristiyano, no? Ikaw Kristiyano na abyan, may obligasyon ikaw gid nga magsugid man sang pulong sang Dios. Di kabalo kita nga sa diri sini nga lugar kita di mga abyan nga mga Kristiyano, no? Kag